Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Abril 29. Bangkay isang alumna sa UP Cebu nga napatay sa encounter sa Kamangkalan, nadala na sa Cebu. 20 pesos per kilo nga bugas, mangin available na sa badason nga simana. Masobra 2 milyones pesos nga balor sang shabu, nakuha sa Viva sa Mansilingan. Kag sa Good Vibes, 150 ka mga entry para sa Sugarlandia Flower Horn Competition ang yara subong sa Silay City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero mahimo pa ini nga magbalik sulod liwat sa PAR. As of 2 p.m., ang low pressure area ang nagwa na sa Philippine Area of Responsibility kagyara na ini sa 755 kilometers east sang General Santos City. Pero sunod sa pag-asa, mahimo ini magsulod liwat sa PAR sa sulod sang 24 oras. May magamay nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Naupo dinhi sa gihapon sa Intertropical Convergence Zone. Ginapaabot ang pagsaka sang axis sang ITCZ, gani maulanon nga panahon ang palaabuton sa pila ka regions sa Visayas lakip ng Negros Island region subong nga gabi. Buwas mangin maulanon sa gihapon sa Visayas kag Mindanao. Ginapandaman ang nagapuyo malapit sa suba, batok sa posible nga baha kag landslide naman sa mga nabukid nga mga lugar. Sa number 9, 11 ka mga gubaon nga traffic lights ginaplano sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department nga i-scrap bangod wala sang yellow lights. Tubtob karon mga traffic enforcers sa gihapon ang nagapaulan kag nagapatial sa init samtang wala pa nasuguran ang pag-ilis sa mga gubaon nga mga traffic lights sa nga wala sa nga yellow lights o kung warning lights. Nag-ayo na si BTTMD OIC Patrick Lacson sa City Engineer's Office nga kung tani, maamat-amatan na ang pagkakas sa mga traffic lights sa 11 tanan ka mga areas o kung intersection. Ginaduso ni Lacson nga tungod hindi international standard ang mga traffic lights, hindi na lang ini paggamiton kag kun mahimo scrap na lang kag ipamaligya. Samtang tungod sang mainit nga panahon, ginapasiguro sang pamuno sang BTTMD nga hydrated kag may libre nga mga vitamins ang mga traffic enforcers. Mayara sang ginapatuman nga shifting sa ilang nga duty schedules agud mapaiway ang insidente sang heat stroke. Yes, amo na nga akon nga recommendation or basi tagungon ka lang din okay basi may araman ta may mausaran sila. But nevertheless, hindi ko hindi ko mag-encourage sa local government, hindi man ko suggest nga usaron na siya talain talayo to barangay unless nga international standard ang iya function as far as traffic signaling sa aton mga intersections. Basi siguro pwede ka na siya basi mabaligya sa masuggest ko mabaligya ka na siya siguro sa mga sentral sa Sa number 8, kaso sang dengue sa Negros Occidental nagsugod na dugo sa nagligid nga duha ka semana. Inisino kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga ang alert threshold kag epidemic threshold ang mas manubo na kung ipaanggid sa 2024. Nagalaom siya nga kung tani tayuyo na ang pagnubo sa kadamuon sang dengue. Sa datos ng Provincial Health Office as of April 19, may 1,692 ka dengue cases ang na-record humalin Enero. 341.78% ini nga mas mataas kung paanggid sa kasubong ation sa 2024. Nagapabilin sa 7 ang dengue-related deaths. Sa gihapon, ang panawagan sa publiko nga magpaninlo sa palibot. Kag kung makitaan sang sintomas ng dengue, kangay sang paghilanat, rashes, kag pagpananakit sa kalawasan kag iban pa, mas maayo nga magpakonsulta gilayon sa doktor. So I hope this is already the start of the
downward trend, but still we're calling on the community to follow the 4 o'clock habit, meaning to say the cleaning of your surroundings, and again reminding those that experience fever to consider it as a dengue, no? So to have yourself checked, just to confirm whether it's dengue or Sa number 7, mga gin-demolish nga illegal structure sa Quadra Street sa Bacolod tuyo nga magbalik pero ginbalabagan. Quadra Street sa Bacolod hugot nga i-monitor sa City Legal Office matapos matalupangdan ang tuyo nga pagbalik sa mga illegal settlers makaligad sang ginpatuman nga clearing operation. May mga nagkalabilin pa nga karito kag iban pa nga pagkabutang sa kilid sang Quadra Street sa Bacolod matapos ang clearing operation sa katapos ng City Legal Office Enforcement Team kahapon. Hindi man madula ang baho nga ginareklamo sa mga nagalinabay nga motorista kag mismo mga empleyado sa malapit nga commercial establishment sa lugar. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga hindi malayo nga magabalik gihapon ang mga street dwellers sa among area gani magatala na sila sang team nga hugot nga magabantay agud hindi naliwat ini maistaran kag punsukan. Natala na nga magapatigayon sang flushing operation ng Benro para malimpyuhan ang lugar. Ang mga na-demolish nga hayub-hayub ang nagaserbe nga ilistaran sa mga bugaw kag mga nagatalambay sa Bacolod Public Plaza. Nangin sablag ini sa alagyan kabangdanan nga napatuman ng clearing operation upod sa barangay. I-monitor na ginada kag ipa-stringent na pagidang pag-implementa sa aton anti-medicancy law, no? Nga ang aton enforcement team pirmi na magkadto kag mag-clear sa inang area. Until now, gaalis nga pa ko ng jump ng baho. Nag-request na kami for cleaning, sinada no ng request kami sa Benro. Sa number 6, malapit sa 2 million pesos nga balor sang shabu nakuha sa buy-bust sa Mansilingan sa Bacolod. Sa ginpatigan nga drug bust operation sang Lunes sang gabi, na-recover sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang 270 grams ka ginabanta nga balor sang 1,836,000 pesos sa ginasuspetsuhan shabu sa Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingan. Ginkilala ang nagkaladakpan nga Sanday alias July kag alias Antonio. Si July ginakabig nga high-value individual sa PNP samtang ginako naman ni Antonio nga nagagamit sang illegal nga droga. Nakuha kay July ang 7 ka sachet kag 3 ka bulto nga plastic bag nga may unod nga suspected shabu. Si July ang pasakahan sang kaso nga pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga kag si Antonio naman possession of illegal drugs nga kaso. Detained sila sa Police Station 7 sa Bacolod. Sa number 5, resumption sang payout schedule sang DSSD Bacolod para sa unclaimed financial assistance temporaryo nga magauntat halina Mayo 2 tubtub sa Election Day. Nagsugod na liwat ang pagpanagtag sa mga financial assistance sang DSSD Bacolod sa Bacolod City Government Center matapos ang pahanugot sang Commission on Elections nga madala sa exemption ang AIX bayad agad kag iban pa nga social service programs sa Bacolod LGU sa election banning. Pero kutob lang sa Abril 30 ang resumption sang payout schedules ilabi na ang para sa mga unclaimed nga financial kag medical assistance halin sa LGU. Ginpahayag ni DSSD Bacolod Head Richel Verde Prado Manga nga sa Mayo 2 tubtub sa adlaw sang piniliay ang mandatory nga ayuda ban sang COMELEC. Nagapahanumdum si COMELEC Chairman George Garcia nga ang 10-day banning ang may kangtanan sa pagsulundan sang Omnibus Election Code. Nalakip sa banning ang AIX, AKAP, TUPAD, kag 4-piece financial assistance. Nung kita sang COMELEC nga resolution number 11060 in which may ara gid kita ya
total prohibition sa AX kag sa tanan nga assistance. So of course, ma-follow gid kita sang guidelines. Ano gid siya anay no. Wala anay releasing. But of course, kay gakadto da sila gina-process na siya mismo. Interview lang. Sa number 4, gintampok nga basura sa kilid sang Sumag River, amat-amat na ginhakot. Humalin sa nagligad nga semana, ginsugura na sa tag-iya sang duta ang paghakot sa mga gintambak nga basura sa iya propiedad sa kilid sang Sumag River sa Bacolod. Ini makaligad sang gin-issue nga cease and desist order sa ginahimo nga backfill operation sa kilid sang Suba gamit ang basura. Ginpahayag ni Ben Rohed Maria Fe Tres Puentes nga masobra na sa 20 ka truck ang napahakot nga basura sang property owner pagkato sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Mismong contractor nga naghaul sang basura pagkato sa Sumag ang nanghakot sa gintambak nga basura. Magluwas sa Barangay Sumag, nag-issue man sang cease and desist order ang City Legal Office batok sa isa pa katag-iya sang duta sa Barangay Punta Taytay nga nagpatambak man sang iya propiedad gamit ang basura halin sa daan nga dump site sa Barangay Mandalagan. Ginapaabot sang Benro nga masuguran man sang tag-iya ang pagkakasang basura sa amo nga lugar. Sa number 3, 20 pesos nga kilo nga bugas mahimo mangin available na sunod nga semana. Kung matigay na comply sa mga local government units ang mga required nga papeles, ginalantaw nga sa masunod nga semana, mangin available na ang 20 pesos nga kilo sa bugas sa idalom sang Food Security Emergency Program. Patag ni Engineer Jose Albert Barogo, ang Agriculture NIR Director, nagahulat sila sa direction ni Secretary Francisco Laurel Jr. Sarang maka-avail sang programa ang mga senior citizen, persons with disabilities, mga indigent, kag ang yadtong sa idalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tignapulo ka pesos o kung tignapulo ka kilo sang bugas kada semana ang pwede nga mabakal sang kada pamilya. Ang Food Terminal Incorporated o kung FTI ang magabakal sa bugas sa National Food Authority sa tigda 33 pesos ang kilo. Ang 13 pesos nga diferensya gikan sa selling price nga 20 pesos ang iga-subsidize ang Department of Agriculture kag local government unit. Sunod kay Barogo, ang LGU na ang magakuha sang bugas gikan sa NFA. Sa karon ng Negros Occidental LGU kag Bacolod City, ang mga LGU ang may pahanugot sa amo transaction para sa Negros Occidental. Hindi pa man mapatod kung tubtubsan o magalawig ang programa pero sa inisyal nga plano, ini ang tubtub sa 2028. Pasalig ni Barogo nga ang bugas nga igabaligya ang 0 to 3 months old. Ginabuligan nila sa karon ng LGU process ang papeles nga kinahanglanon upod sa Food Terminal Incorporated, pioneer ang Visayas area sa programa. Ang target naton depende sa kada sigon sang LGU sa pag-comply sang documents sa FTI. So nakadepende sa ila. So gina-assess man namon ang LGU para medyo mapadasig-dasig naton. But hopefully ma-target tani sini next week ang maano na ini siya. Kung ma-roll out na kung available. Actually ang stocks nato sa NFA is available na. Ara na dara. So ang ano na lang ang bululigan na lang gid subong sa ang pag-process ang papilis with the FTI, with the LGU and FTI. Sa number 2, kakulang sa police personnel sa Negros Oriental para sa ginapaabot nga May elections ang mapun-an na. Kasunod sa ginpatigay nga Regional Joint Security Control Center meeting sang Lunes, na desisyonan ang 310 nga kulang sa Negros Oriental ang kuhaon gikan sa Bacolod City PNP. Nagakasayuran sa karon nga naplastar na ang deployment sa Negros Island Region para sa May elections. Patag ni COMELEC Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano nga wala sang dapat kabalak-an ang Bacolod City bangod ang pag-pull out sang personnel temporaryo man lamang
kag magalawig sa tion sang piniliay. 3 kaadlaw antes ang eleksyon, ginapatuman ng send-off sa mga magaserbe sa piniliay. Samtang ang damlag pa na deploy nga 200 ka pulis sa Negros Oriental, gikan sa Police Regional Office 7, ang nabalik na sa PRO 7. Karon nga yara na ang NIR. Sang Biyernes, ginsiling sa Negros Occidental PNP nga 0-0 na ang ilang nga deployment o kung napunan naman ang mga kulang. Sa piha ka bahin, wala sang may namutikan nga intense political rivalry sa Negros Oriental, labi na sa 3rd District. Matawhay sulod kay Casiliano, kag ang away sa kampanya makita lamang sa social media. Wala man sang may na-monitor nga private armed groups o PAGs. Nagapabili naman ang gihulngan kag La Libertad sa red category, kag ang nabilin nga mga banwa kag syudad sa yellow category. Ginapaabot sa masunod nga semana, magapagwa sang bag-o nga listahan sang areas of concern ang COMELEC. Yung kulang na 310 personnel from San Negros Oriental para sa election, pupunin dyan sa Bacolod City Police. Sobra-sobra kasi yan sa Bacolod. Alam mo naman ang Bacolod, more than 1,000 personnel yan for the purpose sa election. For election purposes lang yan. Pagkatapos ng election, babalik din sila. Kag sa number 1, bangkay sang alumna sang UP Cebu nga napatay sa encounter sa Kabankalan, nadala na sa Cebu. Isa na lang sa 7 ka napatay sa karon wala pa makuha sang pamilya. Nagabot na kainis ang aga sa ilang nga balay sa barangay Buanoy, Balamban, Cebu ang bangkay sang isa sa mga ginaalegar katapos ang New People's Army nga napatay sa encounter sa Kabankalan City sang Domingo nga si John D. Supelanas alias Dalia. Si alias Dalia ginasiling sang Philippine Army nga political instructor sang nabilin nga puwersa sang Southwest Front sang NPA. Alumna siya sang University of the Philippines, Cebu. Base sa impormasyon, gikan sa tungani ang official student publication sa UP Cebu, si Supelanas ang nagkuha sang kurso nga Bachelor of Arts in Communication. Isa siya ka trans woman activist, student leader nga nagapakigbato sang libre nga edukasyon, basic social services, good governance kag democratic rights. Nangin kabahin man siya sang fact-finding mission investigating team angot sa Oplan Sauron Massacre nga ginakamatay sang 14 ka mga mangunguma gikan sa Negros sa March 30, 2019. Una na nga nakilala ang 4 pa ka mga napatay sa encounter nga nagalakip sa kay Reniel Celion o kun alias Ka Kumpol, ang anay commander sa grupo sang NPA sa Southern Negros. Ang bangkay ni alias sa 7 na lang karon ang nagapabilin nga wala makuha sang pamilya as of press time. Domingo sang kaagahon sa natabong encounter sa barangay Tapi sa Kabankalan matapos nga may nanugid sa Army nga may presensya ang armado sa lugar. Kahapon sa pagtililipon sang Army, PNP kag COMELEC sa Regional Joint Security Control Center meeting, ilagin siling nga wala sang epekto ang mga encounter sa sitwasyon sa piniliay sa mga lugar. Nagapabili ng Kabankalan City nga green o kung wala malakip sa areas of concern apesar sa natabo nga enkwentro. Sa Good Vibes, 150 ka mga entry para sa Sugarlandia Flower Horn Competition ang yara subong sa Silay City. May report si Romeo Subaldo. Ini ang ginatawag nga flower horn nga hybrid nga isda. Isa sa mga ginakahiligan sa mga hobbyist sa subong, si McNeil Pastoral nagsugod sa isa ka flower horn nga isda matapos ang introduce ang iya nga abyan diri. Subong, libo na ang kadamuon sang iya gina breed nga mga flower horn. Ang flower horn ang crossbreed sang duha ka mga klase sa mga isda. Ginasagod ka ginapatahom samtang nagadako. Kag ini ang nakahatag sang kalingawan sa kay McNeil. Lagi man-made fish ni sabi, gin-develop sang tao process of mga cichlids and parrots. Bali, pag-breeding sa flower, hindi sila yaklario, gidya itsura.
may as in lain do may ginano kabla may gusto gagit i-develop sa ila itsura like sa ila ang dako ila ulo naglain nila kolor mag nami ang ila mga markings kay damo gid ang flower horn hindi lang tungod sa dako ulo dapat balanse man nami ang kolor lawas kag paglangoy. Pinasahi ang ini nga isda kay ang iya nga kukukon ang bukol sa ulo kag ang pearl o kung disenyo sa lawas ang ginalantaw. Sa mga show, importante man kung paano makalangoy ang flower horn kag ang iya sini nga ka-aggressive. Isa lang si McNeil sa mga nagadamo nga breeders sa flower horn sa Negros. Kag bangod nagadamo na sa bilog nga Pilipinas ang mga mahilig diri, gin-organize nila sa iya nga mga kaupdanan ang Sugarlandia Flower Horn Competition. 150 ka mga flower horns ang sarang masaksihan sa Sunburst Resort sa Silay City. Ang iban sa mga entries ang halin pa sa Metro Manila, Cebu, Davao, Iloilo kag iban pa nga mga probinsya. Kaya para ma-promote namon ang Negros nga damo di breeder nga wala pa kagwa blind kilala para nila ma-introduce man nila ila mga breeding. Pag makipakita man sa ibang nga lugar kay like Manila, Cebu and Davao damo nagid nga breeder man nga kilala na Negros do wala pa. Subong nagaamat-amat na inabot ang entries kag tubtob ini sa Sabado nga adlaw. Sa Friday i-judge ang mga entries. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita ang nag-greet o kung nag-shoutout sa ating mga live viewers. Kay RF Diamond, maying hapon. Sa tanan, shoutout sa tanan nga nag-follow sa Digicast Negros 10. Kay Jelwin, good PM Ma'am Barbara, Digicast Negros, happy Tuesday sa tanan. Yes, happy Tuesday sa tanan. Kay Jubeya Yap, Janala, maying hapon, Digicast Negros. Kay Gloria Bantige, good afternoon, Digicast Negros. 10, Ma'am Barbara, watching from Pulo Pandan. Hello sa mga taga Pulo Pandan. Kay Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon man sa imo. Kay Maria Fe Panaga Baredo, maying hapon, Digicast Negros. Shout out sa mga taga Purok Garganera, Barangay Tadlong sa Sagay City. Good afternoon sa mga taga Sagay. Kay Romel Mahilom Galyo, maying hapon, Digicast Negros. Kag sa aton nga mga YouTube ng mga followers, viewers, kay Antonio Argiente, good afternoon Digicast Negros at sa lahat na cousins niya daw sa Bacolod City. Kay Randy Lagsak, maying hapon Negros, shout out sa Sharina Heights, kay Barbara, Nico, Delphine, Romeo Sobaldo, halong kamo, watching from the City of Pines. Kaya mo yato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares, maying hapon.